sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilog gamahin sang Western Visayas. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Upo diri sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovea. Mag-updanay kita tub-tub tak na alas 6 sa pagdulong sa inyo sang mga balita kag informasyon. Alin sa aton nga mga action reporters kag sa aton nga news center. Anano ang aton sini nga mga balita nga natipon karon nga adlaw? Ang syudad sa Bacolod nagbakal gali sang mga dugang nga kagamitan para sa quarantine kag isolation facility. Bilang preparasyon ini sa nagataas nga kaso sa COVID-19. Sa kada adlaw daw ay nakita naganubo sa triple digit. Sang kahapon nga adlaw daw 165. I don't know, karon nga adlaw, ano kadamo? Halong gid mga ka-aksyon, ha? Sa report kay na sang Bacolod Emergency Operations Center, nakita ko kay na sa post ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang nga halin sang Setyembre 1 tubtob Setyembre 24 sa 112 nga nagkalamatay diri sa Bacolod bangod sang COVID-19. Pertino? In a span of 24 days. 112 ang nagkalamatay bangod sang COVID-19. Abi ninyo, sa sining 112, 99 dara wala mabakunahan. Ting iban sila nagkalamatay but silingon na bakunahan eh. Galing bangod sa mga underlying conditions sa ilalawas, mga comorbidities, kag iban pa nga faktor, ti na kalamatay man. Bisan nga nabakunahan. Pero the fact remains, nga out of 112, 99 dira, wala mabakunahan. Ang lawas, wala ibato sa COVID-19. Ti ang 99 mga ka-aksyon is more than 90%. Sang mga naigo sang COVID patay, bangod sang wala mabakunahan. Pero despite sang sininga mga record, may mga kauturan kita gyapon iya. Nga daw matig-agyapon sa sining bakuna. Hindi gyapon niya magpabakuna. Tiyang masiling ko lang, ti inyo na iya diretso kung hindi ka mo magpabakuna. Ang aton lang nga tani ang inyo lawas tagaan man sang proteksyon. May ara gani nga nagambal kahapon sa akon istorya pa lang istoryahanay. Nya ting bakuna niya way tambalan kun pila ka tuig anong epektos ni sa aton lawas. Ti siling kuman ning kuti wala ton ta pato yung pila ka tuig to iya. Basi da iguon ka kag dra mong bala ng epekto sang wala pagbabakuna. Ikaw yaga problema ka in spite sa ginahabal sa mga medical experts
nga ti dapat magpabakuna kita. Nakita man na sa aton medical experts mo. Nya galing kay may kilala ko nga tricycle driver nga naghambal nga mo ni moto. Ikaw ti patihat tong tricycle driver. Ito kapati. Kaya kuya, mapati lang ko sa medical expert. Ha? Sa statistics, maathag na iya mga ka-aksyon. Nga dako nga porsyento sang mga nagakalamatay bangod sang COVID-19 wala mabakunahan. Inaya, the record will show nga muna iya ang statistics. Muna iya ang kakalamatay ang wala mabakunahan. Subongo ang Bacolod, sige lang saka kaso sang COVID-19. Paninguha ang aton nga mga opisyal dira kung paano matapna ini, paano makontrol. Sige, paninguha sa aton mga opisyal. Sige, mayang pinasaway sang iban. Kay na ho sa registrasyon dira sa SM. Sos. Matyagan ko, ang tao daw naghahangkat na nga COVID, dali di. Delta variant, dali di yung Delta variant, dali di. Matyagan ko daw, gaamos na, no? So, inablang daw ginahagyat pa ang kwan. Daw ginahagyat ang COVID, ang ginahagyat ang Delta variant, which is very infectious and very deadly. Ti amo na iya ang sitwasyon kay Nadrao. Ti amo bala nga bisan nano nga paningwa sa aton nga mga public officials. Ang ato naman niya nga mga pumuluyo ti sige lang iya sang pinasaway. Why na iya naga-observe sang protocol? Why na iya naga-observe sang social distancing? Why na naga-observe sang wearing of face shield, face mask? You should remember ining face shield. Presidente naghambal nga hindi na kinahanglan mag-face shield good sa mga arakasagwa. Pero ti kita dres Bacolod may ordinansa ta sinamo. Ang inambal sa presidente hindi pa nailayi mo. Kita sa Bacolod may ordinansa kita. Nga magasuksok kita sang face shield ti sige pa na yung pagpatuman sina. No? So medyo kwan lang ang akon lang ginaayo sa inyo mga ka-aksyon ulo andam lang gyapon. Pulo pangandam lang kita para nga hindi kita mabiktima sang COVID-19, especially ang Delta variant. Dula ang akon nga kwanaw, dula ang akon nga kwan Aksyon Liberaw, ang akon nga headphone. Sige nano pa ang atong sinibalantayan nga mga balita mga ka-aksyon. Ang PNPA cadet ba lang napatay dito sa PNPA. Abi nyo nanong rason sa ito, ginsumbag sang iyang upperclassman. Insumbag saya. Sa tiyan mo, do kapila sa sumbagon sa tiyan, patay gid. Sus, kasubo naman, oh. Mamak mo, ikaw ginikanan ka, bata mo, giskwila dira sa PNPA, ga-expectar ka nga pila ka tuig, mangin pulis, tiyamak mo pagsulod sa pulis, tinyente dayon, ga duludamgo ang ginikanan, nga ahay si Tuto, makagraduate lang na, magpulis ina, magtinyente, ti pila blang sugod sa sweldo, sung tinyente ka, pila bala ang starting salaries na nya hay basi makatulot ti bawas kita malas pala ya abot sa imong balita bata mo iya patay ato iya sa sulod sa PNPA malas pala iya nagabot sa imong balita ang bata mo iya patay kay sinumbag iya sang iyang upperclassman ti kasubo kabalita no kabay pa hindi matagaan sang hustisya ini ano kabay pa hindi ini kaso sang hazing na naman. Although ang PNPA stricto na subong sa sining hazing, may-ari ni sila nga no hazing policy mo. Way takbalo kung anong rason sa to, no? Magwa gina. Kabay pang ustisya mahatag sa sining PNPA cadet nga napatay bagod ginsumbag sa upperclassmen. Hospital employers ginkontra ang ginaduso nga singular allowance sa mga health workers. Ano ning singular allowance sa mga health workers man? Ang ining singular allowance, gina-simplify lang ni ang provision sa idalom sa Senate Bill 2371 o kung bilang COVID-19 Benefits for Health Workers Act. No? Ang ining hagna, aging sulat ni Senator Richard Gordon kag Sani Angara, nagasaad nga ang public kag private health workers nga may direkta nga kontak sa COVID-19 patients dapat makabaton sang bulanan nga risk allowances
actual hazard duty pay para sa tanan nga health workers nga naga-service sa frontline, kag life insurances, accommodations, transportation kag meals, pagkaon sa tanan nga public kag private health workers. Pero ang ginaduso iya sang DOH, nga ang isa ka singular allowance itanyag nga maga-cover ini kag substitute sa tanan nga benepisyo nga gin-enumerate sa sagna nga ini, no? But silingon, why na to sa mga risk allowances, hazard duty pay, why na sang meal allowance, transportation, accommodation, life insurance, isahon na lang yan. Isahon na lang kapaghatag. Ang pamangkot, pila. Ang pamangkot, pila ang ihatag. Amo na nga daw nagapamatok, ini nga aton mga health workers. Sabi usos, hindi lang. Tagaan man tani ni aton mga health workers, basig importansya nga nagkadapat nga ihatag sa ila. Kabalo ka mo mga kaaksyon, damo na yung nagaplano mo nga mga abroad, maubra sa luwas, magkalalin na diri sa Pilipinas, kaya ti, amo na ho, halos sa Luzon, sila ginadingutan sila sang benepisyo nga para sa ila. Ti kung dingutan ka, ti ano ka pa di sa Pilipinas man? Ti basi madulaan kita mga health workers, amo nang aton nga pabuton, basi madulaan kita sa health workers, kung hindi naton pagtamdon ang ila nga sitwasyon. Ang gobyerno, matyagan ko daw, ginauna pa yang kung ano-ano da nga mga ang tanan nila yung mga anomalya kag mga korupsyon da ginauna pa sa tagaan mo atensyon ni ang kinanglanon sa aton mga health workers. Amo ni silang frontline workers naton. Amo ni silang gatubang sa mga pasyente nga may COVID. Amo ni silang garisgo sa ilang nga kabuhi. Ginadingutan mo sa benepisyo ti mano ka pa da. Nadingutan ka sa benepisyo bisan may sinumpaan ka pa. May sinumpaan ka pa nga mag-salbar ikaw sa kabuhi, ting kabuhi mo ya. How about your own life? Muna nga iban ka, kuha na lang yan nga daw masaylo, na lang kuha na lang kami mangita na kami ubra to sa abroad Okay? Dapat tagaan gini sila sa nagakaigo nga atensyon. DOH ginpasiguro nga may kalidad kag hindi expired ang mga face shields nga ginahatag sa mga health workers. Jesus. Muning yapon ang mga isyu nga muni. Nga ginuwa ng isyu nga muni duangod sa kabulastugan dira sa pila naton ka mga matag-as nga opisyal. Sige, hambalan ta na karon sa aton diri padayon nga pagpangalaga. Meanwhile, i-check ko lang ang patrol sa aton sining observation report sa siyudad sa Bacolod sa sining adlaw nga Sabado. Ano, kumusta ang siyudad sang Bacolod? Kumusta ang traffic? Sabado, subong adlaw, basi tulotawhay man. I-check tabi, kumusta ang palibot-libot sa siyudad sang Bacolod? Samtang ang atos ning patrol padayon sa paglagulad sa siyudad sang Bacolod. Ang aton patrol is being manned by Aksyon Dale Salazar. I-check ta atos ning patrol report with Aksyon Dale Salazar. Dale, mayang hapon. Yes, Aksyon Boy, mayang hapon. Kaya sa aton sining mga ka-aksyon, subong nga hapon daw nag-aamat-amat Aksyon Boy at tulot palit sa sining mga tinion. Although nga ti nag-agaw-agaw nga aton sining nga panyempo kaina kaya sang udto nagbundak ang ulan. Pero subong nga hapon Aksyon Boy daw nagagwa naman si haring araw sa sining nga mga tinion. Sa paglambiang sang patrol sa pila ka mga dalanan diri sa may siyudad sa Bacolod Aksyon Boy, talang aton sining mga motorista dira bala sa bahin sang Bacolod Doctors Hospital. Daw laba dira Aksyon Boy ang dalan nga ginakayo sa sining mga tinion. One lane lang sa karon no ang maagyan dira. So careful ang aton sining mga motorista nagamalayo sa mga pribado nga mga salakyan. Bangod isa gilamang ka lane ang malabyan dira sa may BS Aquino Drive. Ilabi na sa may tubangan dira sa Bacolod Doctors Hospital. Sa may likod sa Ayala Mall, may diri ka mga portions ng dalan nga gina-cordon, no? Possibly, ay kabasiwa nga proyekto Aksyon Boy, ay kada portion may diri sa mga gina-cordon nga nagapahanumdom sa mga motorista nato na nga maghalong kag maguluan da maglabay sa sini nga mga dalan. Samtang sa din dampe Aksyon Dale? Sa din dampe? Aksyon Boy. Sa din dampe? Dira sa may likod sa Ayala Mall. Okay. Hindi siya Aksyon Boy, yan ang road construction, kundi may aratang portion nga dalan nga may kihad, another portion naman sa dalan. Nagsanto nga?
Inang sa tunga, no? Boy. Inang sa tunga, sa tunga. Sa kilid lang siya. Sa kilid lang. Okay. Sa kilid sang dalan, Aksyon Boy, no? So, amo na ang uluan daman sang mga motorista dira kay Kisati ang iban. Dira naga-shortcut, Aksyon Boy, no? Ang portion sang dalan San Juan, ponluyag nila nga magpadulong sila nga mga destinasyon padulong sa norte nga portion sang syudad sang Bacolod. Nagpadulong ang patrol diri sa bahin sang Barangay Alangilan. Nanoto sa Aksyon Boy nga subong nga matinion do kadamo naging sa mga nagaululhot nga mga negosyo nga kalabanan na mga kapihan, no, diri sa bahin sang Alangilan, Granada. Aksyon Boy nakita diri nato nga kadamo subong sa mga businesses, no, nga nagatuhaw nga usually mga kapihan, ini nga mga establishment to, Aksyon Boy. Makita diri nato na subong kadamo man sa mga nagabaligya sa kilid sang dalan diri sa Alangilan, Granada nga puro prutas ang nasa mga baligya sa dalan sa Malanson. kilid dalan, no, kung mayara sang kapihan at mayara man sa mga nagapwesto dira, Aksyon Boy, at libre mo. Aman sa mga diskarte sa mga negosyante nga hindi mo kinalan nga magbayad pa sang renta para magbaligya or mag-dispose sa imo sini nga mga prutas, Aksyon Boy, like mga rambutan, lansones, durian, no? So amo ni subong makitaan mo kay labi na subong nga weekend kalabanan sa mga Bacolod, Aksyon Boy, nagapadulong sa mga nabukid, no, or sa Alangilan nga portion sa Bacolod City, Granada. Kay subong makita naton kadamo sa mga pribado nga mga salakyan ang naga-parking sa kilid sang dalan, Aksyon Boy, sa sini nga mga tinion na subong nga hapon na notice man naton nga kadamo man sa mga nagapasaka pa lang nga mga bikers kumbaga ang iba na namian nga magbike kun aga, pero subong na notice naton kadamo pa sa mga grupo sa mga bikers nga nagapasaka pa lang sa bahin sang Alangilan, Granada nga portion na, Aksyon Boy. Subong Sabado sang hapon, no, na mention tara ang aton sining panyampo subong mayo-mayo na kay na nagtulo-taliti subong do untat, Aksyon Boy, ang pagpanaliphi, no, diri sa may syudad sa Bacolod. Na-notice ang patrol may mga bag-o diri nga mga tarpaulin, ang Ran Sararan. Ran Sararan nga tarpaulin, may mga bag-o nga tarpaulin nga gid pang takod, Aksyon Boy, sa pila ka mga portion, no, sang Bacolod City. Ang Ran Sararan, no? Damo na di sa may dalan na rin tabla, damo na di. Yes, dira pagit sa may area sang lapit sa Bacolod Government Center. May mga bag-o nga tarpaulin, no, ni Inday Sara, Aksyon Boy. Magluwasin na, may mga local man kita mga ngalan nga makita na subong sa mga post, Aksyon Boy. May mga tarpaulin na balang wala man nagamba nga nagapapili konsihal. Basta may ngalan na nga. Butang tabi may ngalan na biwalay sample mga Boy Duran 2022. Amo na? Nala mo da to bong, no? Dugay makita mo na da ang Boy Duran 2022. Meron na kita nakitaan, pipila ka mga individual, may mga new names kita nga nakitaan nga previous nga mga election wala din nila sini nga mga ngalan sa mga balota, Aksyon Boy. Pero possibly may mga tikang, no, kumbaga mo ni mga prelude, no, sila sini nga plano sa 2022 elections, Aksyon Boy. Kaya dili sa ginabutang nila ara sa mga poste, ara sa mga kodal, Aksyon Boy, ila din sa mga kapurukan, mga tiyangge na sa mga tiyangge, no, kun kalabanan sa kinasara sa mga tiyangge, Aksyon Boy, nga iban usually nagapulo pangapi, bigamay dirabi nga pwesto, visible gid ang ila sini nga ngalan, Aksyon Boy. Kung ano man ang ilasin nga plano sa 2022 nga election, no? So, subong, Aksyon Boy, natubuan kita, no? Kaya makita naton sa social media, nakitaan ko hindi man nalarma, no? Bangod ngati, amo na bala, bisan sa mga statistics ko nagapakita nga damo sa mga unvaccinated nga mga tao ang nagakapatay. Correct. Nakitaan ko yung post nga na-irritarget ko nga bisan nga taboy ako noon, hindi siya magpa-vaccine. ang ako niya, Aksyon Del, kung tiin mo na iya, kung di ka magpapakuna, no? Ang ibang gasiling mo nga niya, base ibala ko na nung effects ni years after. Lingkuti, okay lang na nga mga balanta, ang epekto years after. Lain na kung mabala mong epekto, sini nga year na bala ko na huwag ka mabakunahan, base iguon ka bala kang bala mong epekto sa wala mabakunahan. Correct, Aksyon Boy. Hindi pa na nila ma-realize kung wala naglambot ang COVID-19 sila nga pamilya o kung himata, Aksyon Boy. Kaya igin-quote ko siya, ang hiya din ng Aksyon Boy, I'm still not getting the vaccine. Hate me or whatever. Kaya mo na lang mga tinaga, Aksyon Boy, nga ka iritasyon, no? Ako ya Dale,
Ako, Del, I don't hate you. I won't hate you, but I would pity you rather. Yes. Correct? Galing nga ti, may mga comment action boy nga ti ang iba daw na influensyahan. Walang bulubudlay no nga ti utara mo talang mo sila nga influence sa kayuhan. Kasi based man sa mga advices sa mga medical expert action boy, ilabi na mga infectious disease expert. Correct. Kaya man nga ti dapat sila ning patiyan kay gintunan nila pila ka tuig mo. Amo ganito amo to ganito example ko kay Aksyon Dale. Nga may nastorya ako, niya kami nakasugid ng siya nga tricycle driver, nga muna yung minutol, ko patihad ng tricycle driver, kaya ako rin lang ko sa medical expert siya, kag sa mga infectious disease expert mapati ho. May po. Kaya kung may mga argument action boy, ang relationship niya lang nga duwa, ang mayo niyo nga pagabi, ay dumagubay, ay lang bawalan sa bakuna. Ay, hindi gid. Ako, kung may ara ko masugata, kundi ako, bisan paano in my own way, nagabuli ko bala kampanya para sa bakuna kay ti kabalo ko nga ti ini makakuan mo maka-protect sa aton. Pero kung daw medyo malalis ka kag presentaran mo ko sa mga datos presentaran mo ko sa mga arguments way na ko galalis kay ti budlay na ya maglalisay kami mo no, di ba? Correct action boy. Though even sa politics bala, ang iba may kanya-kanya nga view, like bakuna, politics, pero ang friendship na natawag, nagkakaguba bangod din lang sa mga different perspective action boy. Ako niya Aksyon Dale, duha ka bagay ang hindi gusto lalisan mo, politika, kag reliyon. Nagtatlo na subong. Naintra ng bakuna. Bakuna. Hindi ko na gusto lalisan yung mga bagay, bla. Ma-share lang ko, kung mag-argue ka, kag mag-insist ang imo, okay na, respetuhon ko na. Kay, respetuhon mo na kung kay respetuhon ko man ang imo man. Ha? Yes, action boy. Ang muna, subong, hindi naman ligar nga kadamo sa mga magabi na subong ang ibang gina-unfollow. Ang ibang gina-unfriend. Pwede ang ibang gina-block. Pwede pa ko gani ang makalalis kung parte pagigugma mo, parte love life. Pwede pa ko na malalis pa ko yung parte love life mo. Pero kung parte na iya sa politika, reliyon, kag bakuna, hindi na ko yung maglalis. Kumbaga, gina-respect naman ang ilang sining view action boy o galing kung napatiyan gid ang mga statistics mga datos action boy tinagapakita gid nga effective gid ang COVID-19 vaccine ang ginausar no sa bugos nga kalibutan hindi lamang diri sa may Pilipinas. May mga post action boy sa mga kabarangayan like Montevista kag Barangay Villamonte. Mayroon na sila sa kaugalingon nga schedule, no? Nga sa tinanga barangay, mayroon na sa mga vaccination program kung madumduman mga recent mga statements ng Bacolod Emergency Operations Center nga ang kada barangay na mismo mayroon sang vaccination program kung baga hindi na action boy testering ang pagpatigayon sa bakuna. So amo to nakita naton Barangay Montevista, Barangay Villamonte, mayroon sila sang gin-post nga mga schedule nga sang vaccination program action boy, no? Panguna ang iban nga mga barangay nagakadto pa sa gym sa iban nga barangay para magpapakuna. So this time, ang muna siguro mga new initiative no again launch man sa Bacolod Emergency Operations Center nga para disi mo sa kaugalingon nga barangay mayara dira sang vaccination nga ginapatigayon action boy sa sini nga mga tinihon. Kag Aksyon Dale ari pagid balao. Inang si governor nagpabakuna. Si vice governor nagpabakuna. Si mayor nagpabakuna. Si Vice Mayor nagpabakuna, ang mga konsihal nagpabakuna, si Dr. Amoni nagpabakuna. Hindi ko makita ang rason nga ang hindi magpabakuna ang iban mo. Ha? Ha? Ano ni sila yan ni Mayor, sila ni Gobernador, sila ni kuan ni sila yan o suicide? Ha? Di ba? Mga kadamo sa mga misaction boy or mga fake news, no? Ang mga misinformation, Ang naman nila, misinformation kills. Correct. Ang magaling makapatay sa tao, ang misinformation action boy. I agree. Kasig magpati sa mga tala nga mga information. Kagara pa bla, suliton ko na ginahambal ba ni Dr. Ibanez, bla, Melvin Ibanez. Nya kami ang mga doktor gintun-an namon ini. Kaya si Dr. Ibanez kakampanya ginabakuna mo niya gintun-an namon ni tinuig, nagasto kami milyon, nagkuha kami board examination, pero wala kay Ines Benedicto bala, nagkuha board examination, napasar namon, puwerte nga pinitin antos namon is tinuig kag nagdoktor kami. Ay iba niya dala sa University of Facebook nag-eskwela, duha ka semana lang sobra pa sila doktor.
Kada active lang gid Action Boy, no? Ha? Kaya pag na hambal nila si City Administrator M ang Sinovac ang vaccine. Ang iba ng official Sinovac. Aha. Ikaw nga ordinaryo nga tao nga pangita kaya Moderna or Pfizer. Hindi. Oh. Tuod, no? Si Mayor Bing Sinovac na. Si Ang Sinovac. Nurse na si Ang, ha? Si iba natunda nga mga public officials, Sinovac ang ginbakuna. Yan, siya ya. Hindi ko yan magpabakuna kung hindi Pfizer, ha? Hindi ko yan mapapakuna kung hindi Johnson & Johnson, ha? Hindi ko yan kung hindi Moderna, no? Grabe, no? Though, why man taga siling, it is your right, no? Nga magpili, it is your right to decide kung mapapakuna ka o hindi. Kung mapapakuna ka, it is also your right to decide kung ano yung bakuna nga sa imo. But again, sulito naton, the best vaccine is inang available nga vaccine. Sige, Action Dale? Iya, Action Boy. Ako pala mention nato na iba ng mga frontliners Sinovac ang ginaturok sila. Pero ikaw yung hindi ka man frontliner, hindi ka man BHW, hindi ka man BHERT, pero Moderna, hindi ka Pfizer. Ang imo sining nga ginawala. Nga mo lang mga clamor, Action Boy, sa mga medical doctors, sila ng mga health workers, mga nurses, nga tiyan mo na, ang importante, diri pabulig, Action Boy, no? Sa kampanya kontra COVID-19, una, libre nga bakuna. Correct. Nagisa kasako ang imo sining nga schedule, dapat mayara ka gid sa nga tion, no? Nga ialat sa lagi damang makapadulong sa mga vaccination site dito sa may syudad sa Bacolod. Pareho Action Dale sa ako isa na ko guro sa mga tao nga perti ka nervyoso kung injection ang inambalan mo. Injection niya, ha, hindi ang vaccine, ha. Ang injection lang nakulbaan ko na sang dago mo. Isa na ko na sa pinaka nakulbaan, pero kulba ang pagbakuna first dose niko sa nota second dose. Dagadali ko ang second dose mo. Kay gali why man, di man sakit. Sundo, why kaya tapos ang iningisiling lang ang bakuna kay malain ang matsyang ordinaryo na ya pero sakon ti way mo ko sa mangin batsyag ya bisan nanong kuando way mo ko sa batsyag pero kung depende sa sitwasyon sa imong lawas kung may medyo may ginabatsyag ka pareho bin nagpalanginit ka nagpalamugnaw ka naghilanat ka, that is but natural amo na sang gariak ang lawas ta mo sa antibodies nga nagsulod sa aton lawas. Correct. Parehas ang mga experience natin nagkuha kita flu vaccine. Sang bata kita nga nagakuha kita sa mga polio vaccine, mga measles, rubella, Action Boy nga mabakuna. Sa mga experience ang aton sining mabatsyagan. Kagati hopefully nga maglabot natin ng herd immunity nga tawag 70%. Magani Action Delia sa mga bakuna daw ay niya marka. Sa una bakuna sa una ga marka mo. Gaano ganina? No? Ha? Hasta subong. Hasta subong nakita pa yang nagbakunahan ka mo. Ang akon galing rombot nga daw ay nagmarka lang bakuna ko sang elementary pa ko. Pero ang iba niya nga sa subong kitaon yang ginbakunahan sila sa elementary pa sila mo. Pag ako lang in-check ako na gani. You see? Pero sining ang COVID-19 vaccine wala marka ra Action Boy. Actually may ka man sang liwing left or right ang gusto mo, no? Kung hindi mo daw gusto itulo ka ang COVID-19 vaccine. Sa sining mga tinion ang patrol ali kita diri sa east na portion sa Bacolod City diri sa may fast food chain Action Boy. So damo-damo diri subong bulabog at ang lakat sang trapiko sa dinampi naman. Magi ko daan dugay-dugay. Awa. Sa east to. Amo ni siya ang do natural or normal yung Action Boy na senaryo kada hapon ilabi na subong rush hour no. Kay ko na dayon lang to tani ang flyover kundi matulo tawhay tani na da. Di ba? Yes. So, isa ini sa mga proposed sites before mo ang flyover. May ako galing ito underpass. Oo, may ara pa gina. Oo. So wala pa development Action Boy kung matigayon pa to or ang mangin development especially ng subong kadamo sa mga pondo ang gobyerno nasyonal na kinahanglan i-realign para gid lamang sa COVID-19 response Action Boy. No? Kita mo subong nagbakal naman bag-o gani nagbakal man bag-o nga kwan. Gani panawag ni nagbakal naman sa mga kagamitan ang syudad, di ba? Hindi na Action Boy, hindi na laglakog. Like, tawa bala pila ka mga pasyente nga sa mga quarantine facility. Tatlo kadlaw, pamahaw, panyaga, pamahaw pagid, panyapon. Nagluwas pa na sa mga vitamins sa ginahatag. Tikan sumakal mo na for 14 days.
nga isolation facility. Pila na naka-milyones ang ginagastos ang gobyerno para kita mang ma-sustain Aksyon Boy. Ito mo nang ginakulbaan, base sa uli, bilang ma-deplete ang aton sining COVID-19 funds. At Basi mo, kaso ang problema. Maubos ganing budget tungod sa gasto, tungod sa damo kapasaway. Ate, mga problema gina alang-alang na karon pahapaan da sa aton mo official da kuway na budget. Correct, no? Kag hindi ko na namian blasa nga inabalang magdamo bing kaso. Magdamong kaso sa COVID, may comment pa yan niya, budget na naman. No? Kaya hindi naman madula ang isang minsaron sa tao, bangon sige nahimo sa iban, no? Pero hindi natin magsiling ang gawa blaya daw ginahungod pasaka para may budget. Hindi na yamo. Kaya hindi ko na Kaya nga mindset, Aksyon Boy, no? Actually, ang ibang dahamba lang, pero doon hindi pa nila ma-realize ang actual nga sitwasyon on the ground. Kung ano kita mga nagkakatabo, Aksyon Boy. Why mas la prueba? Correct, no? Grabe ang korupsyon sa muni. Naway ko man prueba. Magtaas ang quarantine classification like MECQ, ECQ, budget naman ko na. Budget na naman. Budget naman. O galing wala tayo may mahimo, Aksyon Boy, labi na ako ng mga doktor na ito nagkapanawagan na nung stricto, no, nga quarantine classification ang dapat ipatuman sa local government unit, no? Sige, okay. So far, Aksyon Boy, so good ang panyampo natin dito sa mga syudad sa Bacolod kag ang lakatban, no, sang trapiko ay nakabisubong sa area sang Burgos, no, Dalan Burgos, dito sa may STI West Negros University. Observation report sang patrol ginadalo sang KBC Plus, no, sa ang patrol karon sa Sabado sang hapon ang action nyo Aksyon Dale Salazar una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Dale Salazar sa atong sining observation report. Ating observation sa mga parte bakuna dalaya mo na iya. Maayong hapon da sa kaibigan Grace Supe sa Pontevedra. Sa Antipolo dira, no? Grace, Antipolo ka, no? May hapon dira sa imo, ano? Nami isang text sa ako, no? Niya, paano kabi ano to man? Ang bala to niya, paano ka magbatsyag pag vaccine mo? Kay si Superman ka man niya. Hindi ko yan si Superman. Hindi ko lang nugid si Batman ko yan. May hapon na Grace, no? Sa tanan bala nga mga iniharing importante lang nga panawagan anay ang opisina sa Bacolod City Parole and Probation Office number 2 ginapanawagan ginapaksyonan si Judith Herrera Montibon dira sa may barangay Villamonte, si Mark Cordova Caburnay sang barangay Villamonte, si Georgie Ayunan sang Vista Alegre, Ariel Alibawan sang Vista Alegre, Arby Ramos sang Barangay 14, kag Leo Dayon sang Barangay 2. Lihog report kamo kuno sa Bacolod City Parole and Probation Office number 2 dira sa Hall of Justice sa Lunes sa September 27. Ulaton kamo da. Las 8:30 tubtob las 3:30 sang hapon. Las 8:30 sa aga tubtob las 3:30 sa hapon. Report ka mo, nakakilala ni sa mga persona ni liyog mabalo sila nga ma-report sila sa Bacolod Parole and Probation Office number 2. Sige na, report na kamo, hindi na pagulata pa, hindi na pagulata ang kabalo na kamo sina, no? Ang kapa aksyon, si Ma'am Genevieve Garucho, ang Chief Probation and Parole Officer sa Bacolod Parole and Probation Office.
Maayong hapon dira sa aton nga nagamonitor iya sa Facebook kay Maria Teresa Hofilenia, Ana Sinoro. Good afternoon. Maayong hapon dira sa imo sa La Carlota City. Sakay Inday Blaza, JR Maini Triun, Erwin de Catoria Gonzales, kay Jamel Florendo, kag kay Marilo Llanes. Maayong hapon man kag happy birthday kuno kay Aksyon Rex Cantong, no? Si Ma'am Van Mayo kag Doc Matt Mayo ginapatamyaw ni Alex Montesa, no? Kag si Ma'am Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Sa kay Alma Enriquez Alagon watching from San Pedro, Laguna. Kag Melili Oligo, no, sa Banis Cafe dira sa may barangay Tangub. Josephine Cardinal Abrigo, kumusta ka dira? Josephine, daw ay natakita na, no? Sige lang ang mambal ko lang sa imo. Padayon lang. Fight lang. Padayon lang. Padayon kay Love Castellanes sa kay dali lang bala kay para makumpleto tani gyapon, no, kay tagaan tani sila chance, no. Jamie Perez, happy birthday mo kuno kay Aksyon Rex Cantong. Birthday sumong ni news director, no? Aksyon Rex Cantong. Jose Harrison Lapinig Junio, Joylyn Purol, si Erlinda Barquillo kuno sang Gargato Hinigaran may hapon. Toto Balolot, kag kay Martin Aliling, Athia Kim Iriman, Criselda Iman, Rose Sedico, may ara man gahambal damo daw napatay nga ginbakunahan, wala lang kuno ginabalita. Yung mga hambal-hambal na blaro sa budlayan ko na sa mga hambal-hambal, dili lang kumabase sa mga kuano, sa mga records gid, ano. Hindi mga hambal-hambal na iya, damo na dugang-dugang. Hindi ka naman sa mga hambal-hambal bala, sa hambal siya mo pag-abot na to punta to, dako na, no? Hambal na didreo ng tsangaw pa lang na, pag-abot na to sa punta to, kuha na, langaw na, kuha na, pis-pis na, dagko na. No? Lawrence Marioga, may hapon man. Jerome Lepana, Franklin Tilohio, no? Happy birthday kuno kay Action Rex. Rochelle Fulgencio Susana, kag kay Maria Morayama. Oy, naglain naman nga. Ang ihada ko naglain naman ang ngalan, no? May hapon dira sa imo kay Maria Rivera Murayama, dira sa may Japan, no? Salamat gid Ari di kay na si mama mo si Marjun, ari di sa kay na. Salamat gid no? Mga ka-aksyon, magabalik kita sa tundugang pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition pagkatapos lamang sa importante naton diri nga mga pahibalo. Bye! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo. Hindi yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon ng ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tutu, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, yakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1.
Usa sa mga nagapatimaan nga nagapabilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sa istasyon. Balik diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Ay happy birthday anay gali kay Jairi Faith Deliarte, halin kay Jamie Perez, kag advance happy birthday man kuno sa kay tita niya para buwas nga adlaw, no? So happy birthday dira sa imo. Sa kay Diding Alojamiento, kay Lorna Alidoy Salinas, watching from Task Force Kasanag. Uy, musta ka mo dira mga bro, ka mga sis dira sa Task Force Kasanag. Maayong hapon dira sa inyo, no? Sa kay Sir John Chong, ang National Commander dira kag subong consultant, executive consultant sa National IATF, no? Alan Louie Himotea, mayong hapon man kag kay Talili Boyet Asparin, mayong hapon kuno kay Leia Mohamitano Asparin from Sibukao. Hindi ka mo magpabakuna, hindi na ka mo nagtsakto na. Ako na, amigo Milili, amigo Ray Baryoga, kung nasiling ko bala, kung hindi magpabakuna, kung hindi ka mo pabakuna, hindi na ka mo pang-recruit. Quiet na lang kay bayilan dayang iban nga magpabakuna, hindi na pag-influensya pa. Medyo quiet na lang yan, no? Kung hindi ka mo magpabakuna, respect naman the rights of others, no? Nga magpabakuna, okay? Melvin Peñafiel, may hapon man. Ara na? Okay na? Sige. Las 5:43 Action Radio Philippine Standard Time. I-check na yung mga report gikan sa Bacolod City Hall. Sa sining atong syudad, no? Tapos nagasakab na kaso sa COVID-19. Nagbakal na naman dugang kagamitan ng syudad sa Bacolod. Namo na bilang silingko. Perti kagastuso klase ning problema, no? Standby, Action Art. Action Radio City Hall Report. Action Art, may hapon. Kulaton talaga di guro labay ka karonay. Maglabay, mag-agi. Pwede Ara ka pa dagali sa imo? Kay nag-ulan di wailan dugay, ho? Ari ko diya sa balay ko sa Patricia. Okay maglabay ko da, bantay lang ko da. Bantayan lang kasi bangga, guro. Oo. Sa sa Bangga, Patria? Patricia. Patricia. Driving for San Miguel. Okay Good Okay. No problem. Balita, di subong ho, silang Senyor Vargas. Yan buta naman liwat sang hygiene kit, kag iban pagid nga mga kagamitan ng opisina ko di ho. Kay di ang isa nga mando sa ilan ni Mayor Bing Yonadia na dapat pangbalaklo na sang kinanglanon bilang preparasyon kag galamiton bala Action Boy sa mga isolation kag quarantine facilities, especially nga nagtaas na naman liwat ang cases sa Bacolod City. Actually, siling ni Sir Jomari, kung dihandumanan to last time ang indugang nila nga elementary school, high school, nga quarantine center. Actually, hindi man nadugang kay ginagamit, pagin ba ni sa Action Boy mo? Galing kay last time, pasira temporaryo, kung mga 40 ka na po ang kaso sa Bacolod. Agad nga, hindi man ang mga personnel nga nag-assign na magkapahuway man, ang nga temporary close, pero subong gin-activate na naman ini ng mga eskwelahan nga ginpantangan halin sa folding bed, mga kinanglanon na sa sunod mismo sa kwarto. Nga sunod din kay Sir Jomari Vargas, sakto ng imo remarks nila nga kagastuso bit, no? Gastuso. Huwag ka mahimo, providean mo gini ang mga naga-positibo sa kaso mo sa COVID-19. Siling rin ni Sir Jomari, in so far as the preparation kon isolation at quarantine facility, wala gina problema, Action Boy, kaya bastante pa niya ang mga rooms no, nga pwede dalaan. Kaya may nagka-recover man Ang lain na galing kiti amo ng death cases mo lang nagkahapon. Putik tamo, naglamatay naman liwat. Ita mo na. Siling rin ni
Sir Joe Marite, mo nang isa yan sa mga bagay na masubo na realidad. Na mo nang ginambal mo, COVID is real. Ari ang parayag ni Sir Joe Marie Vargas. Ito na elementary school, tag middle high school. Sakto ito gang sa kadamo. Kung nagamit ng silang daan, sila na naglikat nga bulan, binalik na mo liwat. Buka mo nga sila dito ka naman daw bodega naman na siya hygiene kit mo naman. May ibang lugar nga, hindi quite malamo na fully occupy mo. Depende na sa kaso eh. Kung pag busong lain mo niya gabusong niya, lain mo na butang alamon mo, sa lupisan niya kaniya, gabulusong. Di sana daw, at least niya din midwife na siya mando, kaso magbata sila. Kada alam, may gabusong kanya kapasitive eh. Kaya mo sa sistema na daw kadlaat, daw factory lang, malugbata ka na, hindi pa ni. Pila ka bulan, Kung may klase yung sila. Okay. Lapit siya na siya, tayo mo nang malugbata na eh. Ang marasan na mo'y pasalamat man si Sir Joe Marie Vargas, at least sa iyang mga personnel, nga mga nag-response alin sa tanog disinfect, mga contact, mga nagpang-extract, at least sa wise ang nagabatyan, kag tanan sumong, mayong kondisyon, kag padayon, na nag-servisyo sa Bacolod noon. Pero preparado sa gamit na ang aton nga aton syudad preparado sa gamit kung kaso magsaka. Kitiga saka na gidman mo subong adlaw ila ko balo kung bilang real time nga resulta pero kahapon mga 165 ang kaso. Taas mo sa Iloilo kahapon mo. Kaya mo nang ginakabalakaan na masibla ko ng madugangan ini. Actually gina-check ko magana sa City Hall pero ay pasubong na padala kag sa DOH sa advisory as toy. Base sa sunod nga may nadlaw ni magsaka pag ini kayo sa SMK now daw gapamaypay sila iya sang COVID. Ang mga tao to ginadaw matyaga mo daw ginhagyat ilang COVID. Why sila gakwan, why sila daw gataga, why sila tagam. Purti kay na sa mga paparistro kay nas Comelec, purti. No? Dabadamo man tao. Daw why blang katagam no? Daw nadlok ah. Botan basikon Mga Superman, or mga Superman guro. But you should remember, bisan vaccinated ka Aksyon Art, pwede kayapon yung malatnan ha. Pwede kayapon matapikan ha. Amot si Superman ha. Kung ano to na imo isipong kay bakot sa COVID eh. Kasi dito sa bulan na ito probably tindahan na. Si Superman, hindi ka sarang sa COVID. Lupad na si Batman silang yaw, social distancing. Wala ka lang. Kita ay taraw na. Sige agyan ka na ka na. Balikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Art Tayo, puno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kid, Aksyon Art Tayo pong sa aton mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Mayong hapon dira kay amigo Tafil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Siling ni Tumbay Londoy. Mayong hapon, Sir Boy. Ang mahambal ko lang, kung hindi sila magpapaksin, lihog ipusa lang ba niya, no? Hindi na pagdamo istorya. Ako gani, hindi man magpapaksin, sige kapada. Hindi man sagali magpapaksin. Basta ipuso lang, hindi ba, no? Amo na, alis sa una, gambali ko na mo. Kung hindi ka magpapaksin, hindi ka na magpang-recruit. Kag hindi ka na magpalaptas ang mga peke ng mga informasyon, bala. Tagaan taman sa diretso ang iban dala yang magpabakuna nga hindi na ma-influensyahan sa mga sala nga mga informasyon, mga peke nga mga balita, kay kadamo sa mga fake news mo, no? So hindi ta na sila pag-influensyahan. Kung baka kabasa kita sa mga informasyon sa social media nga hindi man gani mga informasyon gani nga kung i-check nimo fake news, kay pareho sa amon may pagi kami kung paano ma-check ang mga fake news mo, no? Ginseminaran man namon mo kung paano mag-check sa mga fake news. Tingata mo sa fake news dira. Now kung ikaw gullible kaya, dali ka balay magpati, hindi ka man kabalo mag-checkyar kung balay na legitimate o kung fake news, ipalapta mo pa kung dinagdamo nagit na biktima sang fake news. Diba? So, ginarespeto nato na ang hindi magpabakuna, pero respetuhon taman ang diretso sa iban nga magpabakuna para maproteksyonan ang ilang alawas. Eli Andresio, may hapon, alin sa Texas, USA.
O sige, kaya daw feeling ko daw walang alang na ning oras ko mo. May isa pa ko abi ka batch ang obligasyon, no? I-check ko na ay mabalik kita kung may time pa kita pagkatapos ang dugang natin rin ang mga pahibalo. TTX 500. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
tilapia na. Ikaw nang ginapamatian na amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulod nun kag Negrosanon. May hapon danay kay Jolina Chongko, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Mayong hapon dira sa imo. Perti ko no sa Comelec, kay mas observed ako no sang health protocol. Sige lang. Comelec, liog lang ko da sang kuan ha. Ini nga kinahanglan bisan wag let's say may mga satellite registration kita mo. Basi sa Negro sa Lunes sa Lasal, basi makontrol na ini. Pero dapat ang Comelec mismo medyo makuan ka mo da, mabutangid ka mo sang guidelines bala para nga hindi mag-amuna ang ginutok perti ng tao gid diyan no, mga maparehistro. Nanglan ang Comelec mismo should take control of the situation, no? Daw alang-alang na kita sa aton nga panahon, ano? Salamat gid sa inyo pagupod sa aton. Dire sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition karong adlaw Sabado, September 25. Ay kay migo ko da Engineer Ray Ruiz mayng hapon lang ha. Kag sa akon friend man la si Emmy Milyevo sa Bago City. Mayng hapon dira Ems sa imo no, Emmy Milyevo sa Bago City. Good afternoon. Happy weekend everyone. Standby lang kita sa Aksyon Balita Evening Edition. May kaupon niyo sa Aksyon Undefensor. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovea, ang inyo diri alagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,